Mga muyo kita, o Ginoo, imo kami ginasagud para sa kabuhi nga dayon, paagi sa lawas kagdugo sang imo anak. Kabay nga bantayan kami sang imo mga angeles, agud nga maglakat kami sa dalan sang kaluwasan kag sang paghiday. Napangayo namin sa imo paagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Magpungkuan na yung tanan. Thank you. Mayong aga sa inyo. Yari kita karon tungod sa luwas sa misa, piyesta sa guardian angels. Mayara kita nga blessing sa statue o image ni Saint Josemaria, the saint of ordinary life. May pila ka rason kung nga ginhiwat inisubong nga adlaw. Una, liturgical reason, tungod kay ang simbahan, katahum, pero may mga nag-duplicate nga mga imahen. Halimbawa, si Saint Joseph dito sa likod, may Saint Joseph man diri, ang Sacred Heart diri, sang una may Sacred Heart man dito. So liturgically, daw hindi ina recommended, kinanglan isa lang ka image sang isa ka santo sa sulod sang simbahan. So, dapat maibutang kita nga santo nga hindi magduplicate. Kaduha nga rason tungod kay pastoral reason. Kadamo sa mga organisasyon diri nga nagapatigayon sang holiness sang mga tumuluo. Halimbawa abi mga organizations nga mga Dios Gugma, kag Divine Mercy, kagibang organizations. Kagibang pagani may mga Carmelite nga mga spirituality. Kagusto naton sa parokya nga may avenues, different way to holiness. Kagina-offer nato nina sa mga tao. Kay balan ko, nga kung magdebusyon ang tao, kita ko gid kung ano sila ka-teachable, so ano sila ka-open, daw ano sila ka-lapit sa simbahan, daw ano sila kahapos tatapon bilang shepherd kag kamo ang mga karnero sa spiritual life. That's why isa sa mga spiritualities nga gina-offer amo ini ang paghakus ang spirituality ni Saint Josemaria nga pag-consecrate, pag-sanctify sang aton ordinary life. Hindi kinahanglan dalagko gid ang aton ginahimo kun kay sa sekreto, pero sa paghigugma, pag-alagad, paglaom sa Dios, nagakasanctify ang aton intention and therefore nagakasanctify ang aton trabaho, kag ginasanctify naton iban nga tao paagi sa aton trabaho. So gina-offer ina sa parokya sa mga tumuluo. Nalipay gid ako kay may grupo na ina diri Faithful of Opus Dei nga nagpatigayon sini. In fact, karon nga adlaw nagpungko lang kuya, nagkadto lang ko dito sa simbahan, nag-approve lang kung ano ang gina-recommend nila, kung ano ang eksakto, kag silang napatigayon sinitanan. Ang mga dekorasyon, ang mga imbitasyon sa aton Senyor Arzobispo, ang mga pamahaw karon nga gin-preparar sa aton tanan dira sa social hall. Katatlo nga rason tungod kay personal. Pero actually, nubo ini iya kumparar sa pastoral reason. Personal tungod ako may debosyon kay Saint Josemaria. Ulihin naman lang akong debosyon sa iya tungod kay dito ako nag-eskwela sa University of Navarre, ang university nga gintukod niya, kag dito ko siya nakilala, ang ila life, ila ministry, konkreto, ara sa Navarre, kag dito nagtubo ang akong personal nga debosyon sa iya. Kagkadamo sa mga kaayuhan nga nabaton ko halin sa Dios, nga gina-attribute ko sa intercession ni Saint Josemaria. Kaya gusto ko na i-share nga kalipay. Gusto ko na i-share nga meaning sa kabuhi. Gusto ko maka-contribute sa honor sang Dios. Kag sa debosyon ni Saint Josemaria, sa paagi sa paggamit, so to say, sang akon man nga capacity bilang parish priest, nga ma-share ko ina, ma-offer ko ina sa mga tumuluo, not to impose, but to just offer an option kung ano ang inyo spirituality, ano ang inyo pilion. So,
wala naga-impose kundi naga-offer lang tungod sang joy nga ako nabatyagan personally nga gusto ko ma-share man ninyo inang joy tungod sang inyo debosyon sa inyo mga santos patron ilabi na gid kay Saint Jose Maria. I know may mga reasons pa na nga i-reveal ang Dios pila ka adlaw, pero I guess amoy na ang tatlo ka at least concrete reasons kun nga nga nahimo naton ini. Significant subong adlaw tungod ika 90th anniversary sang Foundation of Opus Dei sa adlaw mismo sang Feast of the Guardian Angels. So ginpamangkot ko ang nag-organize ini and then naghisugot nga ibutang sa October 2 para maging significant nga adlaw. Padalumon naton ang debosyon sa Santo Niño, padalumon naton ang debosyon sa Sacred Heart, sa kay Saint Joseph, kay Padre Pio, sa Mediatrix, kay San Lorenzo Ruiz, Saint Jude, San Antonio, sa mahal nga Birhen Maria. Pero subong nga adlaw may dugang debosyon naton sa kay Saint Jose Maria Escriva. Thank you very much Bishop sa imo pagselebra sang misa kag sa imo gid pagbendisyon sa amon kag sa imahen karon. Magapabilin ini nga bendisyon sa parokya agud ang tanan makapalapit sa source of holiness nga amo ang misa, kamo ang sakramento, kaupod ang mga sacramentals. Mayong aga sa inyo tanan, salamat sa nag-organize, bendisyonan kita sang Dios. Father Cinco, si Lloyd Cinco, thank you very much also. Diri siya na-assign, Opus Dei, priest na-assign sa Bacolod, kag Iloilo, ng mga hilikuton nila, ilang mga apostolate. Siya diri, gabulos-bulos ining mga kaparian naton. Hindi ni siya religious, secular ni siya pareho sa amon. Secular priest siya, di siya religious. That's why mas lapit ang spirituality sang Opus Dei sa diocesan priest. Of course, bendisyon man ang mga religious priest, la charism, sila spirituality sa simbahan. Tanan kita, bendisyon. Laiko, madre, pare, basta ginahimo naton obra sa body of Christ, bendisyon man kita sang Dios para sa aton isig katao. Amen. Ang Ginoo yara sa inyo. Kagyara man sa imo. Bendisyonan ko sang Dios nga magaom sang tanan, amay anak kag Espiritu Santo. Amen. Nahalan ng Santos nga Misa, lakat ka mo sa pagidait kag pagikugma. Salamat sa Diyos. Mulo nga mag-gather kita dito sa likod na yon, nag-atubang sa imahin ni Saint Jose Maria para sa pagbendisyon sang Senyor Arzobispo. Pagkatapos sini sa liwat may pamahaw ng appreciation of the meaning of this celebration. For the church as such creature or statue of a saint and the sensitive creature of founding the tradition, it is for us to seek union with Christ as the King of Heaven. When we look at the personal representation of those who are calling Christ faithfully, we are motivated to attain communion with Christ and to seek our true homeland in heaven. And so as we struggle in the midst of our earthly cares, may we be mindful of the saints, those friends and co-workers of Christ, or also our brothers and sisters and our special dead partners. May we also remember how much they love us, hear us, intercede sisterly for us, and join to us in marvelous communion.
seeing their brothers, he went up on the mountain. He went to sat down. His disciples came to him, and he opened his mouth and taught them, saying, "Blessed are the poor in spirit, for theirs is the kingdom of heaven. Blessed are those who mourn, for they shall be comforted. Blessed are the meek, for they shall inherit the earth. Blessed are those who hunger and thirst for righteousness, for they shall be satisfied. Blessed are the merciful, for they shall obtain mercy. Blessed are the meek in heart, for they shall see God. Blessed are the peacemakers, for they shall be called sons of God. Blessed are those who are persecuted for righteousness' sake, for theirs is the kingdom of heaven. Blessed are you when men revile you and persecute you, and utter all kinds of evil against you falsely. Whatever, not ever. Amen.
The Church rejoices in the assurance that you, your daughters and sons, are destined to join the saints in heaven and to share in the eternity of us. And Almighty God bless you all, the Father, and the Son, and the Holy Spirit. Let us go in peace.